Yari ang mga dagko ang mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, 12 oras nga sunog nagtupok sa 7 hectares ang kahilamunan sa Leganés. OCD6 on blue alert status sini nga Holy Week. Iloilo Airport handa na sa pagdagsa sang pasahero sini nga Holy Week. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Naglapad sang ginabanta 7 ka hektarya sang kahilamunan ang ginlamon sang kalayo sa Barangay Guaan, Leganés, Iloilo. Suno kay Fire Officer 2 Johnson Prodigo, arson investigator sang Leganés Fire Station, nagluntad ang sunog mga alas 7 sang gabi, Domingo, March 24 kag nagdeklarar sang fire out alas 6:15 sang aga, Lunes, March 25. Pahayag ni Prodigo nagtiner sila sang malapit 12 ka oras matapos sa ginulat gid nga maubos ang sunog nga nabilin sa mga laya nga hilamon agud malikawan nga liwat magmakot pa. Yundugang pa sa investigador nga ini na ang ikaduwa nila nga pagresponde sa amo nga lugar kag ang nagluntad nga sunog sa amo nga gabi posible nga nagrekindle o kung nagmakot nga kalayo sa kahilamunan. Hindi pa matulid ang ginatunaan sang kalayo nga ginaimbestigaran pa karon sang Leganés Fire Station. Ginpasiguro naman sa mga bombero ang pagdepensa nga hindi na maglaton ang kalayo sa malapit nga mga pamalaya. Naibaluan nga ang duta ang ginapanagiyahan sa San Miguel Corporation. Para masiguro nga makaresponder sila sa anuman nga insidente subong nga Holy Week, ang bugos nga puwersa sang Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6 ang ginpaidalom sa Blue Alert status. Suno kay Melissa Banyaz, Operations Sections Chief sang OCD 6 nga nagsugod ang pagpahamtang sang Blue Alert status adtong March 22 kag magadangat tubtob April 2. Sa idalom sang Blue Alert status, mas ma-enhance kag ma-strengthen ang monitoring sang tanan nga insidente nga posible magluntad in relation sa pag-observe sang Holy Week. Gin-explain ni Banyas nga maski pa ang kada government agencies or offices ang may tagsa-tagsa ka mga plan Semana Santa nga gina-implement, naga-coordinate ang OCD6 sa sining agencies and offices para masiguro ang readiness sang tanan. Yara sa 24/7 ang pag-monitor sang OCD6 sang situation sa palibot sang region, kaupod sang concerned government agencies, particular na ang posibleng kapagluntad sang stampede sa procession, pilgrimage sites kag churches. Ginabantayan man sang OCD6 ang pagluntad sang sunog kag mga vehicular accidents. Mangod sini, ginabisuan ni Banyas ang publiko nga ipadayon ang awareness sa mga nagakatabo sa palibot, mangin preparado sa anuman nga pwede matabo, kag padayon nga magsunod sa advisory sang gobyerno. Handa na ang Civil Aviation Authority of the Philippines o kon CAAP Iloilo sa pagdagsa sang nilibo nga pasahero sa Iloilo Airport sa Cabanatuan, Iloilo subong nga Holy Week. Suno kay Manuela Luisa Palma, Iloilo Airport Manager nga umpisa sini nga Domingo, March 24 until March 31, nagpahamtang sila sa Malasakit Help Desk sa pre-departure kag arrival areas. Ang pagpahamtang sa Malasakit Desk o kon one-stop shop for passenger assistance ang kasunod man sa pag-implement sang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2024 sa Department of Transportation o kon DOTR. Ang nagamanage sang Malasakit Help Desk amo ang mga personnel halin sa Philippine National Police, Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Security Forces sang CAAP Iloilo. May nurses man nga ginbutang sa kada Malasakit Help Desk para mag-assist sa passengers nga maglain ang pamatsyag sa biyahe dala sa mainit nga panahon. Sa obserbasyon ni Palma, linibo ka mga pasahero ang nagadagsa sa airport kun Holy Week bangod isa sini sa peak seasons kaangay sang Christmas kag summer. Ipasiguro ni Palma nga handa man ang ila security forces in case nga may magluntad nga petty crimes pareho sa pagpangawat kag iban pa. Continuous man ang roving sang security sa airport para masiguro ang seguridad sang tanan. Magluwas sa CAAP Iloilo, preparado man ang iban pa nga airport sa rehiyon kaangay sang Calibo International Airport sa Aklan kag Bacolod Silay Airport sa Negros Occidental. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN May Ladyaw para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.